Sa Good Vibes, sa Talisay City, sa ka-67 anyos nga lalaki, buhi pa pero may pansyon na kag may lapida pa. Nga kibaluon sa report ni Romeo Subaldo. Boy Trecho. Ari si Boy Trecho. Ini ang lulubngan ni Boy Trecho. Kinbunag sa December 30, 1955, pero ang petsa sa paglubong, question mark. Ini naman ang kilala nga si Boy Trecho sa Barangay Concepcion sa Talisay City. Tag-iya sang JKN Fruit Farm nga popular nga may eat all you can nga rambutan. Buhi pa siya, pero may pancho na siya nga may lapida. 2013, sang ginhabalan siya sang doktor nga kinahanglan niya nga magpaidalom sa open heart surgery kay may bara ang iya nga korason kag antes ginoperahan, ginhikot na ni Boy ang iya lulubngan. Matapos niya bayaran ang iya nga funeral plan, ginplastar niya man ang lulubngan niya sa pensar nga kung ingkaso gid man kung ano matabo sa iya, hindi na mahulaan ang iya pa nga pamilya. Okay, during that time, hopeless na ko mo. Para wala na akong pag-asa pa nga kasi mabuha. Ano ko sa pagpa-hospital. Kasi mamuna. Ano matabo sa imo dito? Ano matabo, wala na sila. Problema. Kaya basi maglibo-ligay pa ulo nila, di na alam ko i-plaster siya patyo. Pag obra na ko di. May kahoy di. Tapos nibayran ko na ang St. Peter. Antes magbiya pa Heart Center, naghapit siya sa simbahan sa Concepcion kag nagpangamuyo. Gintugyan niya ang tanan sa makaako. Pag-abot sa Heart Center, ginabalan siya sang doktor nga maghulat anay sa 5 kaadlaw kay may hindi amo sa lab result niya. Pagbasay hapon kadto siya. Mr. Trecho, can you give me 5 days to study your case? Is it 5 days? Bakit po? Yes. Wala eh. Iba ang result ng Bacolod. Dala ko mga lab result ko. Kag diri, iba. So pag-aralan ko muna. Matapos ang 5 kaadlaw, ginpahibalo siya sang doktor nga wala na siya sang tsansa. Wala sang tsansa nga operahan siya kay hindi niya kinahanglan sang open heart surgery. Rare ang iyabalatian nga TB of the heart kag wala siya sang bara. After 5 days, sinampak ko sa likod. Hapon. Hindi mo, wala. Pungko ko mo. Sinampak ko. Oh, bakit po? Wala na tsansa. Sus, di without knowing, go to gasak ang danong luha. Wala na tsansa. Oh, bakit po? Wala na tsansa operahan ka. Nakita ko ng sakit mo. So, wala na tsansa operahan. Tulog ya po ni. Joy na to ya. Digo, bakit po? Sino kasama mo? Ng anak ko po, nurse, RN. Sabi, sinisang anak ko, opo. Okay, halika, mag-usap tayo. Wala na. Pero ang masakit ko, very rare. TB of the heart. Ginbulong ang iyabalatian pareho sa pagbulong sa tuberculosis. Kag tubtob karon, isa na kadekada ang nagligad, buhi pa si Boy. Masako sa pag-asikaso sa iya nga mga bisita sa iya nga farm. Masako sa pagbangka sa makalilingaw nga mga istorya. Masako sa pag-atipan sa iya nga mga puno sa lansones, rambutan, durian, mangustin kag marang. Para sa akon sa pagsimba ko, isa, ginsaydo ng kibyas. Dahil lang ko yung nagpate. Dahil siya, jutay lang ginistog. Wala ko yung mga panangigo ko to. Si Lord ng kabalo. Ang iya pula nga lulubngan, nagapabilin sa gihapon nga bakante tubtub subong. Kag kun pista minatay, ginatripan man siya sang iya himata, kag ginasindihan sang kandila ang iya nga pansyon. Ay kung magtigalala, kada mo siyang nasindi mo. Kung magtigalala, kada mo. Kadalay ka sa sindihan ay. Hindi yung muhat man ng iba nga daan mo, parinte niya, sindihan niya. Naanad ako na yan. Kung siya may butang-butang pa, pagkita ko na may Balenciaga, kanuong ko na. Pero sa seryoso nga sugilanon, para kay Boy, ang pagpangamuyo kagugot niya nga pagtuo, anang inirason kun nga atubtub subong. Wala pa siya sa gihapon ginggulo, sa yagid preparar nga lulubgan.